Road parking sa Barangay Benedicto, Haro, ginareklamo. Barangay ginaduso ang ordinansa sa pagbakante sa mga illegal nga struktura. Si Zen Kilantang nakatutok. Nagahilera ang mga salakyan nga nagapark sa dalan sa diin ginlak sa mga isa kalinya sa Barangay Benedicto sa Distrito Sang Haro. Ginareklamo naman ini sa mga tao. Bangod dugang sa kagutok sang dalan kag tuman ka delikado sa mga motorista. Sabar man kiti da mas lakin ko parking sigad. Sa lugar lang kitin ang dalan, dugangan pa nila kundi nagkitin mga masugata mo, siyempre mga tricycle o kung jeep na, mabudlay na. Aminado ang punong barangay nga madugay na ini nga problema sa lugar. Bangod sini may ginaduso nga ordinansa ang barangay sa pagbakante sang illegal structures sa dalanon. Ang mga footwalk, ang mga pathways, ang mga road obstruction, ipakuha ginanamon. Pinaagi sini mapadasig ang pagresponde sa mga otoridad kung may emerhensya, ilabi na nga isa sa rason sang una nga nadugayan sa pagpalon sang kalayo mga bombero bangod sang kakitid sang lugar. Pero kung pwede mo lang nila ma-providean sang ilang parkingan o kung idog nila ilakudal mga parking, bisan makakaon, basta siguro mga 1 meter, okay pa na. Basta hindi lang mag-double parking sa piyak. Kaya kung mag-double parking, kabudlay magsulod ang mga fire truck. Natala na nga magapatigayon sang public hearing sa Pebrero 10 ang barangay agud mapaathag sa mga pumuluyo ang katuyuan sang kausa. Pananglit nga maaprubahan sang konseho ang ordinansa, gilayon nila nga ipatuman. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.